Sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw, final testing and sealing sa mga automated counting machine sa Negros Occidental ang ginpatigayon subong adlaw. Mga minor nga problema suno sa COMELEC ang nasugata pero go na ang tanan para sa eleksyon. May report si Barbara Mijares. Temprano pa nag-abot sa Bacolod City National High School ang mga magapakigbahin para sa final testing and sealing sa mga automated counting machine. Tignapulo ang ginset sa Commission on Elections nga magaboto para mapasiguro nga functional ang ACM. Pagkatapos magboto, personal nila nga ginfeed sa ACM ang balota. Ginpa-check man sa ila ang resulta gikan sa machine sa actual nila nga boto. Insert here. Alright. Congratulations. Insakto, ma'am. Ang boto mo. Insakto. Konsin o. Kamusta ang experience? Okay lang. Kapos lang. Huwag ka na budlayan. Wala na mo din. Nasa lang siya. Sa bahin sa mga nagaserbe Electoral Board, wala sila sang may nasugata nga problema sa ACM. Humalin sa initialization o kuna pagkiin sa mga PIN bilang panugod tubtub sa pagkuha sa mga resulta sa mga balota nga na-feed. So far, so good. By God's grace, we're able to survive today. Makamawitness man ka mo, right?